All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga paranga naman tagpanamati region-wide, mga palagad kita sa Nabilin isa ka oras, 6 minutos karon nga daw, Lunes, Petsa 21. Nagapabulan kita gyapon sa bulan sang Nobyembre sa tuig 2022. Oy, 34 dias na lang nga Nabilin, Pasko na. Kagmay na bilin pa kita nga bali 41 dias. Goodbye na sa 2022. Welcome sa 2023. Sa Lunes naman ang edisyon sa inyo siling aparaton tura sa kinanda liwat naman aton nga manging kabuylong. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato siling nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton siling kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matag dulunggan oras sa kagabiyon ang aton sini patrol kay na panagalambiyong sa pilakabay sa probinsya Tacloban sa Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kagimosuhan amat naman. Pagdalom sang kagabihon, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Para sa Action Cell, minado nga mga responder, back to back sa aton nga piloto aksyon papang Nixon Tahong. Update naton sa pagbantay sa mga balita nasyonal, international, just in report, breaking news, flash report, news center sa Lunes naton sa nga pagpangalagad. Maging kabuylog naton ang puwersa. Aksyon ang Defensor Lisay. Opdama kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert
Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyong sinanagad, ang inyong sinangkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magpanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 3 ka minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa aton sa nga mga suki katag parawati nga nag-upod kadagapit diri sa inyo palatuntunan. Pagi sa aton sa nga Facebook Live. Ang inyo nga mga greetings nga ginapadala tagahanda na karon chimpo kag ligwa. Importante hindi lang tama kalaba. Kag tingba para isa kapag basa. Ang importante sa tanan ang ginaayo ko sa inyo. Like, kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw sa STL. First, second, kag third draw. Sa mga nagataya naman sa Loto, ang resulta karon sa 655 kag 645 lawagon tama na karon dugay-dugay. Apil sinindira sa akon nga idol ga obra sa DILG office. Bigo ko Dicky Guanzon and family. Salamat gid sa pag-upod ni Idol Dicky Guanzon and family sa aton sa nga pagpangalagad kada gabi diri sa inyo para tuntunan. Nag-ulan karon nga adlaw, ang init purti kinasaga no. Ay abaw pagkaugto ginhanot sa sanggalom. Pagkadugay-dugay bumundak ang shadow ka basko nga ulan. Hindi mo gimapakta na lakas ang panahon kag chimpo no. Medyo extra lang nga paghalong ha kung gabi sinyo sini nga pagpanakayon. Binigid ko nga biyahe ka mong kung gabi. Hinay-hinay lang. O si Kapitan Jervy Advincula ho. Nagatamiyaw gid siya pumuluyo sa barangay 2 poblasyon na Carlota City. Saya ko ng asawa nga si Tata kag si Yen kag Tating nagapamati man. Ay, pwede. Salamat gid kay Mrs. Tata Advincula, kay Yen kag kay Tating Advincula man eh. Ang ni Kapitan Jervy Advincula na kaya paurok-urok gid sa Action Night Patrol. Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati. Pag-monitor diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sa Action Night Patrol Program. Ayos! Isi mo na orasan sa Yussi Marino in punto las 10. Antes sa mga report gikas ato sa mga correspondent, una-una na report sa aton sining patrola. Ang liwat nga paglibot-libot ni Aksyon Zel Minardo sa pila ka bahin sa aton sinidak Banwa sang Bacolod. Aton siya kamustahon ang sitwasyon sang Bacolod. Anggal, omdo ara pagyapon nga porma sa kalangitan. Na wala tsansa nga hindi pa mag-ulan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo.
Patrol Field Reports. Ari Section Sir Minardo sa Patrol Cell. Maayong gabi. Action Eric, mayong gabi. Ba, doon nagapunga ka. Dabalanon, gi. Ah, Nagbalik naman. nagbalik na. Ara, gi. Okay na. Happy. Ano mo kay nagranda? Di ka pa bimong. Nagbalik na. Nagbalik naman ang imo nga tingog, ho. Gani, lain din kong na pawayan. Napawaywayan mo naman, ginbalik mo tayong gulpi mo. Ara naman ako. Ara na ang imo tingog bala. Oh, nagani na okay naman. Ang tingog mo isang Sabado, tama gito ya ka okay, subong doon hindi na okay, o doon nagakwan. Doon Gana naman nag-adjust naman. Dugahana naman o. Hindi, garo Ang baranta na gid ka nga, hindi anay pag sigiya, ginsigi mo na gid. Di kundi ara naman, nagbalik naman. Nagbalik naman. Oh, hindi ka bala magpaaga, temprano ka pa. Temprano pa ko yung nagpuli. Away na kayo ng taga. Sino to nagsaka sa dito sa box? Ha? May nagsaka sa box. Why kami yung kabalo yan ni Mamang Jumaria. May picture ko di bala. Kung sino nagsaka sa box. Wala kami ito yung kabalo ni ano yan. Ala. Ay, oo. Pangabuhi Nagsaka sa sa box. Pilipino. Sige ah. Hindi nga hindi pala na ipaglalahab na ko gagabga sa bato na nagamit ito. Tingnan mo sumunod na nagpropose nga doon nagpungak-pungak ka ng ano. Pero maayo na ni Action Eric. Oo, mayo na gani, hindi na ipaglalahab la. Paway-wayan ay. Ani, pawayan ni Karon. Oo, paway. Sige, paway-way karon temprano pa naman. Barik ka karon Ipamasahe naman na karon na. Nga, Pamasahe naman karon. gani. Para Hindi ka lain mo na daw magpamasahe. Ah? Ang tingaw eh, pamasahe. Ang gani man. Si Papang Mayo, nakido ka Mayo. Oh, si Papang niya temprano pa na nagdungka isang Sabado ya. Gani. Kita kondisyon sa subong kondisyon sa. Kondisyon yun sa katama, subong. Ah. Cellphone na ning kapaluya, si... Alaban. Madamdaman na yung cellphone niya nga nadagdag galuya ni sa. Gaulan pa subong gaulan pa. Wala na, naman Action Eric, nagulaw na. Nagtao-tao, na sumagani ang kalangitan, no, hindi, nagit para sang kagina, nga daw grabe ng galom. Nasabong doon naghawan-hawan. Hanggang sa hapon, hindi man ginawa nakabaskog, balang wala ng Action Eric, nga daw labay lang man. Oo. Masang gabi, tulo-talit sabong wala na, nakaluyan. Sabong iban talaga. Sige, papangimos sa may Central Market. Kaya ang ginakayo, niya saglit ka rin sa sulod, sinisang Central Market, Action Eric. Oo. No, ang sulod sinisang Central Market, na sige pa man na kayo, kagati daw nagadamo, nagidman nga nagadamo, ini ang mga nagabilidya nga daan, sa may sagwa, sinadre, isang mga kaginan, mga isdaan, Action Eric. Oo. No, dari sa may dalan. So, amo ni kurong iban nga nagabaligya, tapos nagkato sa sagwa, no? O, kay ginakayo, tang sa may isdaan man dampi, Action Eric. No, kay te, para kumahuma na tagaan sila pwesto man da isa-isa. Kagati subong, no? Ini ang mga nagabaligya, pagid bala, sidewalk vendors, bala, Action Eric. No, dari sa may tubang sa Central Market. Okay. No, sa iban man nga mga no, sa iban man nga mga baligyaan diri sa may syudad sang Bacolod nagadamo nagid sila nga nagadamo laban sa may dalan na gani Lacson ngambal namon may kung gabi no maglagaw ka na bilabay ka kisa tag tatlo lang sila kabilog pagkaga may nagadugang naman tag duwa kabilog no nga nagaplastar may mga lamisa sila nga baligya mga inasal kag mga pagkaon ilabi na gid sa may mga BPO company bala Action Eric no nga mga pistuhan para dito sa may Bacolod City Government Center diri sa may dalan Lacson nadamo sila kag diri sa may nakasubong man sa isa diri bala no sa may Capitol ayon South Road Capitol nadamo naman dara sila Action Eric nang nagabaligya subong sige man no ang importante lang gid sini
kay ang problema laman kung kakisa ang sagbot lang kakabili ng generic pero kung sa pwesto man niya wala man sang problema kay may ara man din sila no mga clearance sa Action Eric na sa barangay kag kasubong mandara sa ginapwestohan nila ng mga malapit nga mga kumpanya Action Eric kag agencies man no kaya sa subong nang sa dalagan sa may South Road Capital nga mga kalan-an Okay. na ligad ang ginakato ang ginada sang barangay captain sakop sang barangay 8 na dara Action Eric no nga ginapasuksok sila gi-require sang face mask no kung wala lang man nagakaon especially ang mga nagabaligya man Action Eric kani kay subong basta outside lang man Action Eric o kon outdoor no pwede na malang voluntarily sini ang pagsuksok sang face mask no so wala naman gid nga gina hugot sini Action Eric ng pagsuksok sa face mask kung ara kasi sagwa pero konti sa mga sulod kaya sang mall siya kinanglan mangyapon no nga magasuksok sini kagati subong no ang aton sini nga lakat sang trapiko na diri kita sa mayadalan sang Gatuslaw subong Action Eric no normal naman niya kag wala na sang masyado no mga salakyan nga nagapakadto pa kari diri sa may dalan Gatuslaw no nakakasubong man sa may dalan Araneta gina sang paglabay natin dito is man no normal naman ang lakat sinisang mga trapiko Action Eric no pero dito sa may dalan Lacson chikero naton no kung kamusta diri ang lakat sang trapiko Action Eric kagati sa buong hinay ilang gid nga ating kauturan no kami mga pipila pa ka mga dalanon diri ang medyo babasa no tugas sang pagulan-ulan ng sininga gabi kagati mayo man no kay sa diri ang areas ang mga suga ya sanag wan Action Eric no kay kung kakisamo man na ang concern sa mga driver ng base wala ang ginatunaan kisa sa mga insidente no bangod sa nga wala man sa mga suga o kondulom nga mga suga pero ti sa diri sa dalan Nagarasla wala man diri sa nga problema when it comes sa suga kay makitaan man naton nga sanag ang mga areas kidamo dira establishment sa Action Eric mo no diri sa may Ayala, nagliga, nag-open na ni ang ilang magical lights in Action Eric. 6 p.m. hasta na ni mag-end sa December, no, ang 30 minutes ni nga light show nila, sige-sige na ni Action Eric. No, so, ang aton nga mga amigos sa police station to nagalibot, no, mga patrol, no, sa nga police station to. So, dere makita naton ang mga baligyaan drigani sa panghigaron sa South Road Capital sin Action Eric na laka-laka ang mga nagabakal o kon ang mga nagakaon palang amo ni oras kay ti wala puguro sa shifting sini labanan ni Action Eric mag-shifting na diri sa may kumpanya na diri sa mga BPO workers amo na nagadamo Action Eric na ang ila sini nga mga customer pero ti subong kay ti Lunes nga adlaw laka-laka gin man pero pagka Biyernes Sabado no kalabanan sa mga naga-night out tapos night out dire gyud nagpa kaldo-kaldo man Action Eric no so diri pa lang makitaan ta di halin sa may South Road o kon North Road Capital Action Eric no going diri sa may dalan Lacson madamo-damo pa no sang salakyan ang nagalabay nagapakadto pa kari sini so going kita diri sa may north nga bahin Action Eric sa ato na chikeron sini pero ti areo ang lakat sa nga trapiko hindi nagijagot to Action Eric normal na even though nga madamo-damo pa man gid ang mga salakyan pero tayo yun o kon sige-sige na Action Eric no ang ila siniyang lakat sang mga salakyan kung ikumpara mo bala kung hapon no miskan na amo nebe ang mga salakyan nga nagto pakare south to north sin Action Eric do ka gid no do ka heavy gid sang traffic dire especially kung may klase no weekdays kung hapon kaya bangod sa mga intersections man sini nga ang mga salakyan kasi nang bunot lang Action Eric no mayari going to east kag west may north to south pero subong ya ang flow sang salakyan daw going north kag south lang gid sini ang balik-balik no sa mga salakyan sa Action Eric kagati ang mga kalan-an diri gani no ma-checkaran tagini ako maobserbaran basta Lunes nga adlaw weekdays ano gid Action Eric na iwat-iwat gid
sang mga customers diri sa may dalan sang Lacson kag diskan pa sa ibahan nga mga kalan-an sini Action Eric, no, pero pagtupa sa nga Bernes, Sabado, Domingo dira naman sini nagadugok ang tao diri gani sa may basket ni Action Eric, ang basket BCD sang una amo na di ang company bala sang isa ka soft drinks Action Eric diri sa may dalan Lacson, no, subong ti nagasirado naman sila do until 10 PM na sila. Pero sa paskara sini do ginadugok ginada sang tawo, no, galing kay tika hulog don gid bala akong kakisa pero damo man na sang mga baligya, no, nga makitaan mo sari-sari man na sila Action Eric mo, no, may mga kalan-an man mayara na mga native nga mga chicken bala nga baligya sila. Mayara pang Vietnamese. Diri sa may basket BCD na siya, no, may mga pang Vietnamese sini nga pagkaon, may pang Chinese na mayara man iya nga mga Pakistani, no, lain-lain na din siya Action Eric. Dara sa may Coca-Cola nga planta sa una ta sa Lacson. Oh, correct Action Eric. Sa Lacson nga ano sa una. Yaka Coca-Cola nga planta no diri sa may dalan sa Lacson. Kagati subong, no, damo gid ang mga nagausbong pa lang kag mga bag-ong tukod bil Action Eric na mga kalan-an. Pero wala gid may makaperde sa Genje. Wala yung kakahubsan na biskan sa paano, no, gina-bless gid gyapon Action Eric. Kay dadamo gyapon na customer inyo, no, kung wala gid balaga kawadaan even though nga weekdays sa inyo dadamo gid gyapon kay luwas nga manamit ang pagkaon ang mga staff Action Eric, no, isa pa na dagay no to di Action Zel, no. Sa patrol 2, sa patrol sitwasyon sang sudah sa Bacolod mo na mga kalan-an ti basta weekday basta mga naga-start ang Lunes medyo juta-juta giman ang customer, ano, bisan dira sa GNJ dira sa akon hindi man damo juta nang Action Service come back. Yes, Action Eric, nasa sambit ko, no, ang mga kalan-an diri bala sa may Lacson, no, kagati sa iban pang mga areas daw kalakalaka agad kagati diri sa may tubang sa nga PlayStation to yung mga bag-o di nga tupad Action Eric, no, sa paglabay naton amo niya daw mga baguwa na diyo aliwing sa Action Eric mo, no, sa daw madamo-damo yung subong diri ang nagakaon nga bag-o lang na labian namon as sini kagati diri diretso kay Action Eric, no, sa sitwasyon natin diri sa dalanon sa may barangay 3 na Action Eric, no, so ang ang suga, no, when it comes sa suga sanag man Action Eric, pero may na-notice ko sa mga panghigaron, no, yung mga nakatambak tong basura, no, to pang daw naguba guro igin guba nga balay kag kamalig nga na stock lang sa kilid siguro ipaano nila sa basurahan Action Eric IPM o ipa-pick up nila, no, depende na sa tagiyada kung ano nang desisyon niya. Kaya daw kadamo gid, no, nagantala mga kahoy sa may higada sang dalan kasi makita naton Action Eric, no, subong diri sa may barangay 3, no, going sa may barangay 2 dagko na nga mga salakyan ang nag-aagid diri, no, posible going sa may Bredco Port. So ang IPM ari di subong sa may barangay 2 na nag-pick up sinisang basura ba? Do may sa balita gani sure Eric na daw 8 ka nga kumpanya ni kano ang daw ma-open sa bidding sinisang nga mabulo sa IPM ano man. Do ka interesting yaw. Nati amala na no miskansin do pa na daw importante naman Action Eric nga ginobra nila lang ilang responsibility when it comes sa pagpanghakot, no, sang basura. Kaya ang sa may circumferential sa Action Eric nakuha naman na sa may dalan sa to sang alihis o kabay pa nga hindi na nato masulit kaya ka head turner gid bala nakakaw na makitaan mo mapapalingon ka gid, no, makaliso gid ang imo ulo dangod nga daw ginhimo na to sang talambakan, no, nakitaan kami na Action Eric isa pa gid ito sa may going east home bala sa may Mansilingan may amo man na Action Eric, no, nga basura nga daw nasawaan nga dira man ginahaboy daw bakante man siya nga lote Action Eric pero higad siya nga dalan sa gyapon na may nagatambak man na dayon. So kung pwede matsikyaran na nila along the highway lang yun sa Action Eric, no, malapit dira sa may East Home 6
going sa may handumanan sini sa may barangay Mansilingan Action Area. No, kagati subong nga gabi Action Area sa aton nga paglibot sa nga patrol, no, pag-check sa mga nabalhagan diri ako na sa kada police stations, no, wala man sa mga dalaguan gid nga mga hitabo nga nagluntad diriya sa may syudad sang Bacolod, no, kagati biskan sembrar na gani Action Area subong, no, do ang hangin makanay-kanay sa gihapon kagati medyo mapaang-paang yapon ang aton nga temperatura sa dagamat-amat naman liwat balik ang galom sang aton nga kalangitan, no, sa aton nga mga drivers dira, no, mga taga palamati nagamaneho papakadto sila nga mga puluyan maghalong gid na kagati maayong gabi gid sa aton nga tanan. Action Area kamay na ang latest update nga madulong sang patrol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat Aksyon Sir Bernardo Doriabet, live report sa patrol padayon pa nga nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Balikan talaga ro sa Aksyon Sir Bernardo sa balik niya sila nga pagpalagad na tipo niya sila nga mga aksyon balita. Isibo na orasan sa iyo Marilo, Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:18 na. This time i-check na ang mga aso-aso nga mga report na gikan sa aton sila nga mga correspondent. Start by sa report ni Aksyon Roger Gutiv gikan sa 2nd District. Start by man sa report ni Aksyon BJ Pasible gikan sa sining area of responsibility ang 5th distrito kag nakaiping dira nga mga syudad kag Banwa. Unahon ta report live gikan sa 1st District area sa San Carlos, Toboso kag Banwa sang Calatrava. Natipon nga mga aksyon balita ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Hari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin ka ng gabi, kaga sa aton sining nga mga kaaksyon, na mga gabi, sining nga mga panyimpo, medyo maulano ng panahon sa Calatrava, Aksyon Eric. At mga mamandi sa Bacolod. Amo gali. Oo. Pinsa ko, diri lang. Sige pa da. Ha? Sige pa. Bago lang bago lang untat. Good. Oo. Kagas Kaga medyo nabulubog nawan ka mo naman day. amo gani Pag man. na bunyagan ng mga tanom nga nagalalayong na. Correct. Kagamon sini nga, diri, nga nagamalang nga mga kadutaan. Oo, at least ang yabok na nakakas man kadali. Ang yabok o dalan. Dalan. Panimaho ka panimaho sminto ko ka ulan. Yes. Well, anyway, Aksyon Eric, sa nasaling na naton, pila sa aton sini nga mga balita na tipon sini nga gabi para sa Aksyon Night Patrol. Did on the spot nga ginadala kainas ang kagahon ang driver sa single nga motorsiklo nga si Christian Arellano, 18 anyos. Ini siya ang nagbiyahe gikan sa may barangay San Isidro, going ini siya sa proper sang Calatrava, Aksyon Eric. Meaning pa south nga direksyon ang iya sini nga ginausoy pagkadto diri sa may proper sang Calatrava. Ang kaso sini ang ginkilala sa kay Larry Dilema sang 20 anyos ang edad, Aksyon Eric, kaga pumuloyo sang sitio Butig-Butig, barangay Minchaka sa Banwa sang Calatrava. Ang investigasyon sa aton sining traffic investigator diri sa may Calatrava, Aksyon Eric, ining duwa angkas isa ka motorsiklo kag ini sila ang nakabunggo sa buli sang truck bla na nga nagakarga sang mga heavy equipment bla. Uy. Inang mga ganina nang mga pison da. Mga pison. Mga traktora. Mga traktora. Baw. Oo, na bungguan nila kay manti sang kagahon ini mga tak na alauna kay na
ini sila ang nagabiyahe alin sa may lugar nila sa may barangay San Isidro kag ang sitwasyon diri Action Eric kay medyo hubog ang driver nga nagadala sa motorsiklo kag ini siya ang natam-an gid kag iya gid arado ang buli sang isa ka truck nga nagaparking sa dalan. Ginbungguan niya ini kagati wala swerte sang gindala ini siya sa may Calatrava District Hospital did on the spot action na Eric. Wala man sang gamay malang sang lastro ang naigo ni Larry Dilema sang ini siya ang angkas sakay Christian Arellano sang sitio Lower Lalong, Barangay Lalong, Banwa sang Calatrava Action Eric. Ang truck nga nagaparking ang panagyahan sang Mexico Development Corporation nga nagaparking sa dalan kay man sa pagkaabot nila dira sa may likuan sa Barangay Patunan likuon na dira mo dira sila nakabunggo while nga nagaparking ining truck action Eric. Sa karon na confined sa gihapon ang si Larry Dilema dira sa may Calatrava District Hospital. Way gid lamang mo lalunga kadako sa salakyan, way gid lamang kita now. Actually ina nga lugar wala na sa street light mo daw mga panimalay lang bla. Dulom? Dulom ti kagahon nga daang tulog ng tawo. Dasig dagan nila guroy. Dasig ang dalaga nila. Sus. Kay tingala magani sila, tingala magani ang ng pulis kung sakto lang ila dagan hindi sila kabunggo galing kay hubog. Hubog guro tayo tapos nakaparking man sa gusto nga lugar man ning Oo, nakaparking man sa kilid. Actually kay 4 lane na dang dalan mo. Oo, sa pinakay ga kilid siya nagparking kay dira bla nagpahuwayway, nagatulog kay may kilala dira ang driver. Ginparking niya ti ginsagasa sang motorsiklo. Hindi mo na sara guro sang driver guro niyang magparking na kita harap man sa gusto mo ng lugar mo. Mugani man kaga tapos ti ang driver mo gina patay di kung gangkas. Patay ang driver. Ang driver gid ang gangkas okay lang. Ang gangkas okay lang ini si Christian Arellano 18 anyos pa. Sus. Kaubin pa. Muning did on the spot nga gindala sa Calatrava District Hospital. Ang angkas nga si Larry Dilema. Medyo okay pa kaga stable naman sa karon action Eric. Kati plamanog ang lawas kaga bali ang mga kamot sini kay grabing impact mo. Grabing impact. Grabing impact sang motor sa sakyanan. Amo ni karon well anyway ginapaabot na lang ang makarecover ni si Larry Dilema dire sa Calatrava District Hospital Action Eric. Ang driver anong disposition sa pulis? Galing hindi mo na ma-preso na kay driver yati wala may sa driver tulog urong driver niya. Tulog mo ni driver kaga ang iya pa parking sila kay do harap sa lugar mo. Oo nara bungguan mo na yati ikaw man niya nagbunggo. Kasi nang nagapamuyon ko din lakad mo yung bunggo yung motor mo. Ni man parking na ko da bungguan mo imo ya. Bungguan mo ako niya. Wala man sang sang complain nga kapulisan sa driver kay ang sa pagusisa sang aton sini kapulisan nga ang driver ya insakto man ang nambal mo insakto man yang pamarking dira may ara man early warning device ang gibutan sa likod dira. So kung galing kay ti amon ablang kaysa hubog magbiyahe kagahon alin guro sa kung ano nga mga okasyon nagpauli sa muna nga sa aton nga mga motorista magbiyahe hindi dapat talonggit kay hindi magdalagan kay kung ninay lang dalagan niya action rin nagsulod pag sa dalom sang sang salakyan tuod no sa likod sus
kagang napatay ni layo gidyang yapukan niya kay nabunggo gidyang ulo ya sa ano wala pa dan helmet. Oo. Nagbunggo gidya sa nablan sa likod bla na. Sus, Sa tigang na. pinakaulihi tiga-tiga na. Di wala ka gidaya swerte mabungguan mo na. Grabe, no? Oh. So amo na so far action kahang pila ka mga impormasyon balita naton karon nga gabi madulon naton para sa aksyonan Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon ni Nelson Patiño, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon ng Son Patiño ti amo gini. Kuan lang kong isa nga ti. Si Pabla for lays ang dalan. Ang ginaparkingan sang nagakarga sang mga heavy equipment na plastar man sa usto nga lugar. Ano kay ti dito sila naglaagi. Kaya dito nila binunggo ang motorsiklo nila. Kaya makbo 18 anyo so patay gid ang driver. Ano kaya ang kasal guro. Nakahakos pang guro kag nakapreparar man pati baldado man. Basi dasig adlagan plus nakainom o basi tuyo o si Babla Forlis kalapan sang dalan hindi ka gilang kapatunga dili ka just kili daw sa kapag hindi na ito naka-parking ito nga nagakarga ka heavy equipment sus. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:28 nanin sa report ni Aksyon Son Patiño. Yari man ang baros ng report ni Aksyon Roger Gutib gikan sa 2nd District. Mga balita gikan sa area sang Cadiz, Sagay kag syudad sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Roger Gutib sa report. Line number 2, Jer, may gabi, please kami. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga kaaksyon, sa aton Aksyon Eric, mga balita gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Isa ka hacking incident na nagluntad nga nagresulta gid sang kamatayon sang biktima kag ini ang natabo sa bahin sang sitio Lower Lunay, Barangay Mabini, Siyudad sing Escalante. Siya din ang biktima diri kilala kay Ricardo Cañeso Ibindoy, legal ang edad kag ini siya soltero, residente naman sa sitio San Quinto, Barangay Hunob-Hunob sa amuman nga syudad. Ang suspect kilala naman nga mo si Marvin Garcia de la Cruz, 25 anyos ng edad, residente iya sang Barangay General Luna sa siyudad sang Sagay. Now sunod sa report nga ining panghitabo sa panglabo, actually natabo siya galiya alas 10 ang takna sang gabi sang tinarikdan nga kon kahapon sang gabi, Domingo sang gabi, Aksyon Eric. Pero na-discover ini nga may ara gali na tabo nga hacking incident kay mga ininom ni silala sa isbinting takna sang aga kaina. Ang report nga nahatag ini nga reported abi sa bahin sang Escalante City PNP mga alas 8:20 kainaman. So 2 ka oras sang masapwa ng yasining bangkay nga sa din may agi sa paglabo tag ang natabo niya sang gabi pa mga alas 10 suro sa report. So ang ginimo man gilayon sa mga katapos ang kapulisan sa sinang alas 8:20 na baton nila ang report nga may ara na sapwan nga patay nga lawas sa isa ka tawo. Immediately bando na yun si Police Lieutenant Colonel Jake Barela sa iya sining Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Genos David nga mag-proceed sa among area upod man ang investigador si Police Senior Master Sergeant Rodel Bitik kag iban pa nga makatapos ang kapulisan na mga alas 9:30 ang takna sang aga sa amuman nga pet sa subong adlaw. Nagbalik sila sa station kag so, sa informasyon nga ila sini nga investigasyon ni patigayon nag-attend sa isa ka birthday celebration
sang Domingo sang gabi ang ini ang suspect kag ang biktima kag sang ara na sila nga pag-ininom kag nahubog na ang biktima ang ini siya ang nagpauli na kutani kati nakainom-inom na pero ginsundan ni siyang suspect kag pagkatapos ginlabo gamit ang ispading. So, bangod sini, aton pa ini hibalaon aksyoner kon bala, kaya balita nato ang suspect ara naman na dakpan na sa kapulisan, pero way pa naton ma-confirm kon bala at large o kung dakpan gidman. Kaya way pa makabalos diri sa aton pagpamangkot bala sa kung anong follow-up sa pulis. Si Police Lieutenant Colonel Jake Barela, pero base sa information nga identified ang suspect nga naglabo nga mo si Marvin Garcia de la Cruz, 25 anyos sa edad. Samtang gidala naman sa ospital ini ang biktima sa report nga tol sining nabaton ini siya ang napatay sa Vicente Gusilo District Hospital. Samtang ini siya ang gindala kay ipa-declare gidman mo. Pero te pagkasapoto sa iya sang bangkay niya, sang lawas niya, di wala na gid damo na siya pila sang paglabo action ereka. So investigasyon ti ara yapon sa talatapan sa kapulisan sa siyudad sang Escalante. Sa siyudad naman sang Sagay may ara nga gin dakop tungod kay ini siya may kaso nga sexual abuse. Ini siya sa pagbelar sang sexual abuse ini in relation sa Republic Act 7610 kag mga alas 12 takna sang alas 12:05 takna sinigila mga hapon ako sang udto. Ini gidakop sa may Pascual Street sa Barangay Poblasyon, Siyudad sang Sagay. Ang akusado ginkilala ini kay Alexander Arnusa Isumbe alias Alex, 33 anyos sa edad, wala sang asawa, kag residente iya sang Purok Tangki, Barangay Poblasyon 1 sa Siyudad sang Sagay. Ini implementasyon sang Manang Charlie Operation sang Sagay City PNP nga sa din gipamunuan man ni Police Lieutenant Colonel Robert Japi po ang iya sining mga kapulisan assigned sa warrant section. Pinagi man sa kay Police Staff Sergeant J. Hernando ang warrant Police Non-Commissioned Officer o PNCO. Ang warrant of arrest ngayon ay gi-isyo sa RTC Branch 73 kag pirmado ni Honorable Judge Rinald Mercurio Puentebella, ang presiding judge sa mga korte. Now, ini karon nga persona ang gipapanahugan sa korte sang pagpanugot sa korte sa iya sining nga piyansa nga 200,000 ka pesos para sa iya sining nga temporaryo nga kahilwayan. Nakapet sa November 10, 2022 ang iya sining nga warrant of arrest nga gin-serve sining gidama nga adlaw alas 12 pasado action erek. So far mo na ato madulong nga report, balita, informasyon sa aton sining nga pagtutok man sang mga balita. Wala man diapon to sang development pa kay ginawlat-ulat pa sang kapulisan siyudad sang Cadiz sa pamilya ato balang shooting incident aksyonerek tabo sang Sabado sang aga sa din siya ka mangungumagid tiro sa ginaligar duwa tanan ka mga persona sa may sitio Tambubo, Barangay Celestino Villacente kay na sugilano na tonto si Police Lieutenant Colonel Yandis P. Pagkakaan nila to kapon lang sa area tinglakat sila kuno kaya hindi masulod sa silakyan to pero anak ko, alam naman nila sa crime scene mo ang isa ka basiyo sang bala, sang caliber 45, kag ang nabatay ang lupok dito anom tanan, sang ginlutang ini si Diosdado Fuentes, 65 anyos, nga mangunguma, sa diyan residente iya sang Barangay Divina Colonia sa siyudad sang Sagay. Pero pang investigasyon may kataran sini sang Cadiz City PNP. Amo na nga madulong nga report, balita, informasyon, tamyaw talaga po na LTO Chief sa mo dibla nga si Igaparokoro, kini siya sa Action and Patrol mo. Si LTO Chief Joseph Danoy. Sir, may gabi ka mo sa kay Major Nelson de la Cruz nga ang amon di nga retired nga City for Marshal nga rada sa Barangay Estepania. May gabi gina kay Fiscal Benjamin Maido kag Ma'am Lynn Maido nga amon man di nga Parole and Provision Officer arada sa siyudad sang Victorias, kag nagapamati man di sa may Power Dream si Migo Lando Bacruya, kag mo man kay Toto Jols
ributon nga nagapamati man Action Eric. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Guti Mega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginak sa Roger Gottlieb reporting live gikan sa Segundo Distrito. Sa duwanta naman na report ni Action PJ Pasible. Natipon nga action balita naman sa isining area of responsibility nga mo ang Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Ari sa number 3 sa Action PJ Pasible sa report J. May gabi please kamin. Mayong gabi, aksyon na Eric Agsaton sa nga mga ka-aksyon nga nagapamati diri sa aton sa nga pagpangalagad sa nga gabi, no? So, it's a Monday night, kung nantuban naton, pinalanggid ka mang inadlaw ang nabilin, kag magadangat na kita sa bulan sang Desyembre. Anyway, masubo-subo, no? Ang aton sa isa sa mga balita sa buong gabi because sang tinaritdan nga adlaw sang Sabado, aksyon Eric, no? Isa iya ka 21 anyos nga lalaki ang nagdulong lang kuntani isang iyastri nga tiyo dra sa may bahin sang sitio Eskwela sakop ini sang barangay San Agustin, Banwa sang Isabela. Sang hinali na lang action Eric no nga pabalik na siya kuntani napadulong na sa ila sini nga puloy-an sang naglabay no ining layaw nga ido rason nga wala ni siya magkapangaman kag ang nagbunggo ni siya sa poste sa gadsang dalan nga mo naman iyang gintunaan sa isri kamatayo no pulo pasensya sa mga ka-aksyon ta nga nagapkaon subong because kung nantawo nato ng pictures and tigin pamangkot taman ng aton sini magkapulisan in the person of Police Lieutenant Dante Balinario no nagwa gid sini ang iya sini nga utok aksyon Eric kay naglupok gid ni kuno ang iya sini nga ulo na bangod sang impact no ang kabaskogon sang iya sini nga pagtupa no sa sini nga poste nga yan hamtang sa may higad sang dalan. Anyway, sa pihak nga bahin, isa iyak ka buy-bust operation ang ginpatigayon sang mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Unit sang Negros Occidental, kaupod ang mga katapo sang Binalbagan PNP. Dahil sinigidamang nga adlaw, actually, no, sinigidamang nga hapon, dira sa may bahin sang Purok Daisy, sakop ini sang barangay Inclaro, Banwa sang Binalbagan. Pero as of now, binabalay ta pa ang pila ka mga detalye and we're still asking for some clarifications no sa pila pa ka mga information angon sa sining buy-bust operation kay ang Binalbagan PNP hindi sila maka-provide pa no sang exact gid nga mga details because ang panguna sa sining operation is ang PDEA pero initially hindi magnubo no sa 8 ka mga lain-lain nga mga sizes sa ginapatihan illegal nga droga ang na-recover sang aton sining nga magkapulisan gikan sa isa iya ka babayi aksyon na Eric no so probably no buwas gid ni sa udto sa aksyon balita banat bulig mabatian sa aton sining nga magka-aksyon kimanti ginawlata pa no ang pinapaka mga detalye angol sini pero no naglapot ini sa masobra 100,000 nga balor sang ginapatihan shabu ang na-recover sa aton sining nga magkapulisan gikan sa isa iya ka newly identified drug personality sandig no sa information nga aton sining nabaton nagikan sa Binalbagan Municipal Police Station. Anyway, aksyon na Eric isa iya ka wanted nga persona sa kaso angot naman sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kon ining illegal nga panahor sa may bahin sang Banwa sang Hinigran ang gindagop kaina sang udto no tak na alas 12 sining adlaw no Nobyembre 21 sa 2022 sa may bahin ini sang Barangay 3 sakop sang Banwa sang Hinigran. Ginkilala ang ining akusado sa kay Wilmar Abahar 26 anyos babahi ini siya no dalaga kag residente sang Zone 3 sakop sang Barangay Tagda sa amuman nga Banwa. Sandig sa report sang Hinigran PNP ining operation ang ginpamunuan ni Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang Hinigran PNP. Ang pagserve sang mandamiento di aresto sa kay Abahar ang naangot sa iya sining warrant of arrest nga may criminal case number 3173 naangot ini action Eric sa violation of section 1 of PD 1602 sa nasiling tanah no ang ining illegal gambling
Ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan sa tong Oktubre 4 sini nga tuig ni Honorable Enrique Maria Santiago Barcelona, ang acting presiding judge sang MTC sa may Banwa sang Hinigran. Nagadangat sa 15,000 ka pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa iya sine nga temporaryo nga kahilwayan. So far sa karon ining akusado ang yara nagkahunong sa may bahin sang Hinigran PNP Custodial Facility. So far amo ning aton sa mga tipon mga nasagap nga mga balita ang aton sa madulong para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ginatamyaw to lang dano si Ma'am Junkie Dialagdon, si Ma'am Sir Mayo, ang family law diri sa may Banwa sang Binalbagan kay madamo diri Action Eric no sa nagamonitor sa aton. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa rawag Action BJ Apasible reporting live gikan sa Quinto Distrito. Dali lang i-antis ang inyo sa mga greetings sa Facebook Live. I-recap ko rin 3 ka draw sa STL. Ang first draw kay na 134, 1.34. Second draw 16-17, 16-17. Ang third draw 8.35, 8.35. Ari naman ang resulta sa Lotto 655 ang jackpot price. Wala siya may nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 28, 25, 31, 48, 45, 17. Again, 28, 25, 31, 48, 45, 17. Resulta naman sa Lotto 645 ang jackpot price. Wala siya may nakakuha 27.4 million pesos. Resulta 645, 39, 4, 42, 8, 30, 22. Again, 39, 4, 42, 8, 30, 22. Magabidala kay Alex Montesa and family. Happy listening. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa Barangay Minas Sipalay. Happy listening. Kay Madam Oyen Colmenares, good evening. Kami ako dara si Engineer Arthur Norman D. Ang panamya halin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores College sang Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Sa Puro Cadena de Amor, Handumanan. Always good nga paborito ni Nanay Sally de Los Reyes sang Purok San Roque, Handumanan. Alin kay Rosa Leo de Los Reyes. Kay Madam Marilo Baron, good evening. Madam Jocelyn. Kay Jocelyn Balahadja, good evening. Abyan ko dira sa may gabi dira sa abyan ko. Paborada Terwin Tinto sang Barangay Kansulungon, Banwa sang Isabela. Pamilya Faborada rin na kay Alex Montesa. Watching here in Tagisan, Pandanon, DSB. Alin kay Castro Malu. Kay Madam Rosemary Yanson Hongko and family, happy listening. Dara sa Woodside 1, Alihis. Nalipay gid akon Iloy. Heidi, Rico Puerto, kag Sis Risa Rico Puerto Swatch kon gina-greet sila nga nagamonitor sa Action Radio sa Sacramento, California. Angel Rica Puerto. Ayos. Si Cecilia Shukon nagamonitor sa Kuwait. May na nga pagpaurok-urok. Kay Jolib. Asa kay Jolib dira, may gabigid. Sa Barangay Mandalagan, Hinablos ko, Barangay Kapitan Julio Panoy, Asturias. Sa Barangay Biasong, Ahoy, Iloilo. Pumuluyo ko nagapamati subong sa programa mo Action Night Patrol. Alin kay Migota Ili, Asturias. Watching from Sambales, Sally Auki de Sousa, Kativer, may gabigid ha. Mr. Arthur Jeff Vilasor, Vanessa Kagduak Matmeo,
Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Season, pamilya ko dara sa Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA. Salamat sa 50 stars ni Madam Jinky Jalagdon. John Chologo. Niya, hindi ani mag-inom cold in diesel. Leonardo. Damol ulan di sa Candones, siling ni Janilo Sansino. Ay, gali ka. Consuelo Bacharo, Balaan, good evening dira, no? Pa-announce sa alumni sa FIMHS December 30. Okay. Ang alumni homecoming sa Francisco Infante Memorial High School sa Valladolid, December 30. Consuelo Bacharo Balaan. Ayos. Monitor kami din sa may Purok Sunflower, Tangob. Shout out na permi sa taga Prime Water. Bida kung nakuha man ang tubos ang tubig nyo. Tama kaninit siling ni Mila Milyara sa pool ho. Ay, puwerte ho. How do action area attendance pag wala duty, hihihi. Please pa shout out lang to my sisi and nieces, nephews sa Auckland, New Zealand, and to my sisters sa Tangob. Thanks good sir, happy Monday halin diri sa amon, Minnesota, USA, and God bless you as all. Halin kay Madam Vanessa Mayo. Kay Prima Malisa Magbanwa, ang imong nga tambis do kanami kita ro tamis gina. Tugod lag ko sa tambis ni Prima Malisa Magbanwa. Patinawa man tabi friends. Pagkita ko may ara kada nga tanong pagid. Gabi dira kay Primo ta Ervin Magbanwa. Evelyn po mo sa ino, may gabi dira sa imo. Hacienda Logway Silay, Vilma Rossi, Nelly Kagpap ay kapamati kita kay Mario Olvido Aquisa. Ayos. Shout out na kay Mama Celia Diaz sa Santo Dapdap, Barangay Lantad Silay City. Shout out sa tanan nga taga Dapdap. Kapamatigid sila ni Ace B. Diaz. Karen Miraflor, may gabi. Napaurok-urok din sa kay Roger Abacaro. Good evening. Kay Nanay Evangeline, Lani Hulsard, kag Nening Peruelos, sang Purok Kaisano, Barangay Alhis. Alin kay Evelyn Sinaon. Si Jessica Barela, kag si Nanay Thelma Barela, sang Bagaas Sinigaran, ka monitor gid, sign on to sign off siling ni Girans Barela. Billy Albay, good evening. Pato Kagrovi Dilalona and family sa Barangay 30. Monitor kami ni Kagawad Bebot Cervantes kag Jerez sa family sa Tabaw Frapper. Sumulunod mo Adi Jerez. Sa East West Bank Mandaragan, security guard Richie Toribio Aragid ga monitor. Jenny Sorgon and family dira sa Valladolid kay Classmate Romero Pagsubiron may gabigid ha. Madam Watski Kai, good evening. Sa kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid Bauper migid ga paurok-urok niya pamati sa Action Night Patrol. Pre-alumni sa ETCS1 attend ko next year. Siling ni Alex Montesa. Kay Mariela ni Guanzon Hulagay. Ginatamya lang si Armida kag Eva Guanzon sa Barangay 2 Isabela. Monitor gid sila. Angie Villa may gabi sa tanan watching here Muscat Uman. O kalayo ba? Sa Muscat Uman aragli si Angie Villa. Sa Iloilo City araman si Rene Salinil. Rene Salinil na monitor gid. Paurok-urok in sa Action Night Patrol. Market Tribe, good evening. Kay Marilo Trabilla Katinoy.
Damiao lang si Kimpi Yulo, Ardong Yulo, kag Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Binalbaga. Ini kay Barky Tribe. Kay Madama Marilot Trabilla Katinoy, good evening da. Ga paurok-urok yung sa Action Night Patrol, no? Sa Losti Bunda, sa mga taga Alicante, Ibi Magalona, ginatami agi kamo ni sa Losti Bonda. Maninoy maing ka kay Maninay Chari sa labasyon dira sa La Carlota. Ga monitor gisla da sa Action Night Patrol programa. Salamat gid. Ga paurok-urok gid. Balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Kidney problems ba? O di kaya? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kayapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time, anto na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang ako maghulam. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos ako ba ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya wala sa anak ko ba ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra!
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nangarap lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay pa sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalagad, kung nagapamati palang taxi driver sang CLP Lines, no? Dapat man ta mga taxi driver nga mga honest no? Mga alas 8 karong ila mga gabi, may pasahero kang nagsakay sa Silay Airport. No, nakasakay sa imo taxi CLP Lines naog sa Lagpas Guardhouse in Trans Airport. Kaya nakita nilang sugat nilang sa lakyan bla. Giniskarga sa compartment ang mga karga sang pasahero sa airport ay nabilin na Action Henry ang laptop sa backseat, no? So kung nagapamati dirang driver sang CLP Lines o palihog lang ibalik lang di sa Action Radio, no? Ang nagapaksyon ni si Manang Elna Famoso. Ang cellphone number niya is 0939-915-6531. Fortune Town Year, Save More. Block 2, Block 2. 6+8, Fortune Town B, Barangay Estefanía, no? So kung nagapamati dirang driver ng CLP Lines, pila na kayo ang CLP Lines di Action na hindi. Ito damo ni Guro, no? CLP Lines, basi may nakitaan kada nga nabiling nga laptop sa imo sini backseat, sa imo taxi, palihog lang idulong diri sa Action Radio. Kaya pasalamatan gina sa dako ni Elna Pamuso nga tag-iya sang laptop. Palihog lang ha. Dulong ni sa Action Radio Kay kami ang bahala mapasalitate nga ma-turnover ta na kay Manang Elna Pamuso
Kasi makatag mo si Manang Elna Pamuso, gamay nga pulupadyada sa makabalik nga taxi driver sang CLP Lines sang iya sini laptop nga nabilin sa likod sang taxi. Okay? Balikan ta kato si Patrol, balikan ta si Action Zel Minardo sa sini nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action na, Zel, please come back. Zel? Dahil lang kinautod ang linya ni Sel Minardo, no? I-check taliwat ang nautod yung signal sa aton sinipabalagat Action Radio Philippine Standard Time alas 11:06 na sa aton sini nga pangalagad, no? Sa aton sini nga palatuntunan. Balikan ta ang nautod nga signal ni Action Zel Minardo sa patrol sa balik niya sini nga pagpangalagad bilang final report diri sa inyo sini nga palatuntunan. May gabi dira sa mga taxi driver ta. So kung kapamati dira ang taxi driver sang CLP, palihog lang ha. CLP Lines, taxi driver, palihog lang. Basi may nakisiplata mo da ang laptop sa likod sa imo sini nga taxi, iuli lang diri sa Action Radio kay pasalamatan gid na ni Ma'am Elna Pamuso. Action na, Zel, please come back. Action, Eric, nagpanawagan si Mr. Ian Arnold Arnaiz, spokesperson ng Department of Education Negros Occidental Division, sa mga local government units nga i-monitor sa insyakto kag strikto ang mga karinderya nga malapit sa mga eskwelahan bangod may mga reklamo gikan sa mga ginikanan nga may karinderya nga ginatugtan lang ang mga menor de edad ni estudyante nga magpanigarilyo. Suno kay Arnaiz, hugot nga ginaimplementar ang no smoking policy sa mga eskwelahan apang kung yara na sagwa hindi na any jurisdiction sang bulutuan. Aminado man si Arnaiz nga posible mayara kakulangan sa pagbantay sa mga kalanan apang hindi man mabasol ang natungdan nga LGU o kon barangay bangod sa kalapad man sa mga area nga ila nasakpan. Nag-apilar man si Arnaiz sa mga tagiya sang kalanan nga hindi dapat sila magbaligya sang sigarilyo sa mga estudyante, ilabi na sa mga minor bangod ang mga iniman sa gihapon ang masangtan kung madakpan. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ini ang nga dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga may ara sang therapeutic effect or claim by sa Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Aksyon, Night Patrol. Salamat kay Patrol, diri yabi ka sa pagpangalagan sa Action Night Patrol program sa Lunes nga edisyon. Liwat ini makatakop, balik naman ini buwas Martes. Ato sa lima Patrol, unit reporter sa Action nga pangalagan karong gabi sa kay Action BJ Pasible, Nelson Pateño, Roger Gutib, Action Zel Minardo, back to back sa tong piloto Action Papang Nixon Tahom, News Center Action ang Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Rick Magbanaw, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo, sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.